kag karon sa pagsugod sang aton bag-o kag matahom nga sugilanon nga ginatig-uluhan. Kahisa sa dughan. Hoy! Unteng! Sige pa! Kaon pa ka mo dire. Ginpadala ako ni Bossing Gardo sa budget. Kay Silvia, naging maayo ko nung ato niya pagkastigo kay Joel. Ay, sige to, kaon na ka mo. Wow, grabe ho. Kanabit sa klitsyon ho. Sige pa. Kaon na ka ba? Ang matod. Mas lari. Ano no? Pila ba na budget yung ginatag ni Bossing Gardo sa imo? Huwag mo na ka na sa labot. Wala sang labot. Siguro yung pang-check siya naman ng iman mo. Baka kami. Sige lang, kaon na ka mo dira. Oy, Unteng. Oh, Sige. Na. ako na galing kabanat dito na no. Sige na. Sige. Inom. Soft drinks. Grabe pa hamalon sang adobong tunto. Ay, abang porte ba? Sige. Kaon na. Ano to? Ano gamal mo? Damo ginang kwarta ni Boss Gardo. Siyempre, padamo sa kwarta si Bossing eh. Di maayogin. Oo. Sige makautang Okay, sige. Kaon lang ka mo, ha? Kaon lang ka mo, samtang si Joel ya, nagpahuway-huway sa ospital. Sige, banatin nyo. Ang iba niyo, dalawang ko ni pulis balay. May plastic ko niyo. Upson ko niyo. Mga kaabyanan, live kita karon sa pag-interview iya sa makaluluoy nga biktima nga nasapuan no. Kaina sang aga kag hindi pagid gani maayo yang iyang pamatsyag subong ho apang kinahanglan man nato nang makakuha sang bisan jutay lang gid nga impormasyon sang gindangatan sang amo nga soltero. Ari karon live kita sa Marbase Channel FM kag si Sir Michael Urot Ininoy Joel no, maga-interview ako sa imo. Mahimo mo bala kami masasayan sang hitabo sa imo kun nga ang naabtan ka sang isa ka basurero dito sa sulod sang isa ka dako iya nga basurahan noy Joel. Ano gid bala ang natabo noy kag nakilala mo bala ang mga nagkastigo sa imo? Mahimo mo bala kami mahatagan sang bisan gamay lang gid nga impormasyon noy Joel? Ang ako na ibalan, sir. Nagbantay ba lang sila sa akon kag nagalakat ako. Kag ila ako ginbantayan. Kasakit pa sa ulo gani, sir. Kay lagi ila pa ako ginpatapan. Sa diin gali si Lolo Kimpoy, sir. Kag ang akon mga amigo. Okay, no? Nabatian ninyo ang tingog ni Mr. Joel Bordan, no? Di pagid maayo ang iyang kondisyon sa iyang lawas tungod sa iya gindangatan sini, no? Ang imo nga lolo to kag ang imo mga abyan, ang imo nga lolo nakigambal pa sa doktor, no? Kag ang imo nga abyan nagbakal sang pagkaon ninyo, no? Sarang ninyo bala nga nakaon dire sa hospital kay sa imo na
agom nga mga lastro sa lawas to. Daw siguro magpabilin gid ikaw siguro si diri sang pila ka adlaw to, Joel. O kilamla sa imo. Wala mo gid bala mamasnahan sang maayo ang hitsura sa mga tawo nga nagastigo sa imo. Totoo, Joel. Nagkabunit sila sir kag wala ko naklaro kung sino gid bala ato sila. Ang matandaan ko lang sir nga ila lang ako ginlambatan kag in kastigo sir. Okay, no, sa pagpadayo, no? Siguro, no, Joel, isa na lang ka pamangkot. Mga pila sila, no, katawo sa imo, abing nga pagbulabanta, no? Nga naglambat sa imo, kag naghimo sa to sa imo, nagkastigo sa imo bala. Mga isa na lang ka pamangkot, no, para nga makapahuway ka naman. Tungod kay kapalo kami nga kinahanglan mapagid ang dugang nga pahuway, no, Joel. Mga pila sila, no, sa imo nga pagbanta, no, Joel? Sa akon sir nahibalan sir kag nakitaan. Tatlo sila sir nga nagpulis sa akon kag ang isa sa panglawason medyo dako kag ang isa dako gid sir, as in bulldog gid siya kag ang isa gamay kag amoy na sila sir nga tatlo nagpulis sa akon kag wala og gid natanda ng ila tsura pagod gani kina nakatapon sa bonit ang ilan awong. Amo nang nasira akong matandaan nga natabo. Okay, madamo ka salamat, no, Joel, no, sa imong impormasyon. Bisan gamay lang ini apang tuman ini. Agud man nga makakuha kita sang pipila ka mga detalye, no? Nanungod sa nitabo sa imo. So magpahuway galaan ay. Kag madamo gid salamat sa liwat, no. So nabatyan ang aton live nga pag-interview sa isa ka makaluluoy nga biktima. Isa ka estudyante pa ini, no? Nag-eskwela pa ini siya. Sa kay Mr. Joel Bordan na angkon sa madamo nga mga lastro lagob sa lawas. Tugas ang pagkastigo sa iya. Bikan sa bugos nga pwersa sang Marbase Channel FM. Kini ang inyo alagad, Michael Orot. Nagatamyaw sa inyo sang maayong adlaw. Makaluluoy man si Joel. Grabe gid ang pagkastigo sa iya. Oy, Daybina, ari gagali de? Lolo Ilyong, maayong udto. Oy, mayong udto man. Ikaw ding nagabantay kay Joel? Oo. Bigin bakal pa abi sa butikang nagabantay sa iya. Ako di sa bunganing nagbantay. Ahay, makaluluoy man siya, no? Bugbog sirado gid siya. Amo gani kaluoy sa iya kay tangan subong. Uy, si Parmiloy gali siya diin na. Ato dito sa balay. Paano kung mahibalaan ni Toto Jeffrey nga nagkanto ka dire? Si Lolo Miloy na lang kunong bahala kay Manong. Siya na lang bahala mag-explain. Bahaw ka ba'y pang hindi ka pagakiga ni Jeffrey nga daan porti siya to kay stricto? Naintindihan ko man siya. Pero, wala man ko siyang may nahibalaan nga kontra ining si Joel. Ngaging kastigo gini siya man. Amo man gani Ay, permi kami gistoryan ni Perikimpoy. Kagang hambal niya sa akon. Kabuot man kuno ini nga batang ining si Joel. Kagabi mo, nagabulig pa niya sa ilabalay. Kagbisan sa eskwelahan. Nagabulig niya sa mga classmate namon. Ay, tuod. Kanami nga bata, no? Baw, kung ako may babae,
Pilion ko niya si Joel kay nga, luwas nga mabuot na, kamabinuligon pa. Gani man lo. Kadako siyang lawas ni Joel. Ugaling kay siguro, damo gid ang nagkastigo sa iya. Oo lo. Amoy nang nabatian ko kagina sa interview ni Kamarbais Michael Orot. Ay, ang sikat nga announcer nga si Kamarbais sino ganito? Si Kamarbais Michael Orot. Oo. Nagkadto di siya gali. Oo. Siyang nag-interview kay Joel. Ay, abaw. Ay, grabe maning natabo sa iya, no? Sino ay hanang may bala, nagsugo bala sa iya? Sa nagkastigo? Ambot lo. Naluoy gid ako kay Joel. Ay, ambot Dapat ako doon, hindi na ko kabalo siyang ihambal sa nakita ko nga itsura subong ni Joel. Gahalabok ang guyay, Kag may mga bukol pa siya. Kagabaw, kaluoy. Kaya nga kamot, basi ko nabali, guro ni. Basi ginbaklid, pabalay ni Haw. Kag dito siya ko nulo nakita sa basurahan. Ay, abaw. Naluoy gid ako sa iya lo. Baho, ambot na lamang. Ay, sige lang. Kay mahibalaan tagid na kung sino. Kung sino gid ang naghalit kay Joel. Wala man ako siyang nahibalaan nga kontra sini. Ay, ambot lang. Sige. Pero may pamangkot ako sa imo, Vina. Ano ina lo? May luyag man bala kay Joel? Kwan lo? Excuse. Nurse? Kawon ko aning pasyente ha. Mainom ni siya sa bulong. Ay, sige, nurse, guwapa. Pwede ko kapangilala. Guwapa gali na Vina siyang nurse, ho. Sige. Pukawa na si Joel. Sir? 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 Tulog gihapon si Joel. Hapon na pero wala pa gihapon siya nakabugtaw. Nagaugayon na si Joel. Ambot si lingon. Nagmuklat lang yung mga mata. Nakabugtaw na si Joel. Sa din ako. Joel, kamusta ka na? Vina, Kamusta ng pamatsyag mo? Joel, ginbantayan ko gid ikaw. Tungod, gusto ko nga pamangkuton ka kun sino gid ang naghalit sa imo. mga sapat sila. Joel, naluoy gid ako sa imo. Hindi ka na maghambal gid ha. Magpahuway ka, anay. Kag kung okay ka na, Sakit sa lawas ko. madamo ako sang ihambal kag ipamangkot sa imo. Hindi anay pagpilitan ka ugalingon mo. Sige, magtulog ka, anay. Ari na ako nga magabantay sa imo, Joel. Vina, Uyatan kong kamot niya. inuyatan niya ang kamot ko. Amo na. Maghihom ka. Sige na, magtulog ka na. Tulog na, Joel.
nabantog na ang natabo kay Joel. Wow. Kag na radyo pa ini. Mhm. Ano abi kon makadto ako sa hospital sa diin. Nahamtang si Joel. Kag kuno abi, ako ang masabat sang tanan nga galastuson. Kay kuno, buligan ko siya. Siyempre, sikat nga daan ako diri sa amon lugar, sa amon banwa, nga mabinuligon. Kag may inugbulig man gid. Makadto ako dito. Dito man siya sa isa ka sikat nga hospital gindala sa pampubliko man gihapon nga hospital. Sige lang. Kay ako ang masabat sang tanan niya na balayran sa hospital para malayo pagid ako sa suspitso. Makadto ako sa hospital Subunggid. Kagpiho ko nga ato man dito si Pina. Ang rason kung nga ang nahimo ko ato kay Joel. Wow, nagainit kidang ulo ko sa imo, Joel. San o ka pabala lubos nga madula sa akong banas. Agud nga maangkon ko na si Pina. San o pa? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang matahom nga kasugpon sang aton bag-o nga sugilanon nga ginatig-uluhan. Kahisa sa dughan. Ini nga sugilanon ginadulunggid sa inyo sang Marbaes Blind Channel nga ginapangunahan ni DJA. Kahisa sa dughan.